Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Marso 17, 2022. Ako ang inyong atag balita, Action Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Peke nga dentista nadakpan sang NBI Bacolod. Si Paray LGU nagpaandam sa peking order kag booking sa mga resort gamit ang ngalan sa mga opisyal. Sa balita national, 15 pesos nga saka sa base fare ginaduso man sang mga TNVS drivers. NEDA nagdepensa sa 200 pesos nga subsidy sa kada bulan. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 11 kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpasaka na sang Bacolod City Prosecutor's Office ang kaso nga paglapas sang Republic Act 9484 kon an act to regulate the practice of dentistry, dental hygiene and dental technology of the Philippines bato kay Karen Onas de Villaluna. 35 anyos matapos na aresto sang National Bureau of Investigation kon NBI Bacolod City District Office. Pagisagin patikay nga entrapment operations sa barangay 4 Bacolod City. Sa interview sa Action Radio, ginpahig ni NBI Bacolod City District Head Attorney Renwa Baldovino, personal nga nagpangalan sang bulik sa ila ahensya ang tagreklamo nga si Adrian Baldovino or Adrian Harubel matapos na diskubrihan nga peke nga dentista si De Villaluna. Ginpahayag sang NBI nga nabiluan man sini sa presidente sang Philippine Dental Association Negros Occidental Chapter nga madamo pa nga mga peke nga dentista sa Bacolod kag probinsya ang mahimo mapreso sang 2.5 katuig. Nahuli namin ito based na rin sa complaint ng isang na biktima niya. Nagreklamo dito sa amin, nag-file ng complaint, nag-investigate kami, and based on our investigation, we found out na hindi pala siya licensed na dentist. So, nagplano kami ng entrapment. Nabatian si Attorney Renwa Baldovino ang head sang NBI Bacolod. Ginpandaman sang lokal nga gobyerno sang Sipalay City, Negros Occidental ang publiko angot sa mga nagapakilalang opisyal sang syudad kag naga-order sang pagkaon ilimnon pati na ang pagpabuka sa mga kwarto. Sa public alert tingin pakita sang syudad sa publiko subong adlaw Huwebes. Ginpahayag sini nga sang Marso 16 sa kun kahapon nga adlaw madamo sa mga resorts, kalan-an kag establishmento nakabaton sang tawag kag mensahe gikan sa wala magpakilala nga mga tawo kag nagpakuno-kuno bilang opisyal sang syudad.
Ginpanugyan sang LGU sa sinuman nga maka-eksperyensya sang sining helikoton nga dapat anay i-verifika tandaan ang conduct details sa report sa Sipalay City Facebook page. Sa karon ang Sipalay ang naghihiwat sang ika-21 nga City Charter Anniversary. Nagligad nga Hunyo 2019 may pilaman ka mga hotel personnel ang nagreklamo nga silang ginbiktima sa isa ka grupo nga nagdala sa ngalan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa dugang pang balita lokal, 8 ka mga eskwelahan sa mga siyudad sa San Carlos ang ginpahanugutan nga magpatigayon sang face-to-face classes. Ginpahagi ni San Carlos City Mayor Rene Gostilo nga kinahanglan nila sunod ng guidelines sang National IETF ilabi na ang requirement nga dapat fully vaccinated ang mga manunudlo kag kabataan. Ginpahayag sang alkalde nga kung mayara sa mga sintomas dapat mapabalo sa ilagod sa contact tracing. Ginpahayag man ni Gostilo nga ang mga eskwelahan ang naga-request kag ginasumeter sa Mayor's Office samtang gina-forward nila ini sa EOC para sa evaluation kag approval. Sa karon wala na sang aktibo nga kaso sang COVID-19 ang San Carlos City kag wala naman sa mga nakwarantina sa ila pasilidad. Ang ako lang instruction sa ilang okay lang na sa akon basta with caution. They have to follow the guidelines set by the IETF. Kag kung may mga sintomas man magbalo gid sila para ma-contact trace na dayon. Nabatian si Mayor Gostilo sang San Carlos. Ginpanugyan naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga empleyado sang gobyerno probensyal nga ipaiway anay ang hindi importante nga pagbiyahe sang mga government vehicles. Ining isa sa mga pamaagigod makakinot sa ginatughong nga gatong labi na ang diesel, isa sa may pinakadako nga pagsaka sa presyo sa kada litro. Ginpahayag sang gobernador nga ginapanuan na kuntani sa probinsya nga ibalik ang normal nga 5-day work week apang wala gindayon bangod sa epekto sang saka sa presyo sang petrolyo. Ginpahayag ni Lacson ginapreparahan man sang probinsya ang duha kada nga untat biyahe sa mga public utility jeepneys sa Lunes kag Martes. Luyag man ipasiguro ni Lacson nga may masakyan ang mga empleyado sang gobyerno probensyal. Pagi naman sa mga service vehicles sang probinsya. We were already planning to go back to 5-day work week, but I think with the fuel price, we might put that on hold, no? Because it's so expensive. And most of our vehicles are run on diesels, no? That might be a consideration why we will maintain a 4-day work week and 1-day work from home. Nabatian si Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, mistaken identity o kung nasalaan lang si Darwin Nunez, 22 anyos, soltero, sang Purok Pedring, Barangay Estefania, Bacolod City. Ini ang inisyal nga pagpangusisan ni Police Captain John Christopher Masangkay ang hepe sa Police Station No. 5 sa kamatayon sang biktima. Kung madumduman kahapon nga adlaw na sapuan ang bangkay ni Nunez sa sulod sang patio sang Barangay Granada, Bacolod nga may pilas sa liog kag tiyan na paagi sa pagbuno. Ginpahayag sang hepe nga si alias Christian nga amigos ang biktima mo ang plano kuntani nga patsyon na. Ginpahayag ni Masangkay nga si Christian ang may ginpabusong sa mga syudad sang Iloilo apang wala niya ini ginpakaslan. Nagapati man ang kapulisan nga si Christian nga posible ginsugo sa iya ugangan ang duha ka mga persona gud patsyon siya nga ang damlag lang nagpamahog sa iya. Ginalantaw man sang Police Station No. 5 nga naulamid lamang si Nunez sang magpresentar ini nga siya ang magadulong sang droga nga ginapangayo ni alias James sang isa sa mga nakachat ni Christian. Ginpahayag man ni Masangkay makilala ni Christian ang mga persona nga nagpatay sa biktima kung iya iniliwat nga makita. Ang upod niya, si Arias Christian, ang 18 years old ko nga nag-drive pa sa motor, kaupod sa victim. So, according sa iya, is siya kuno ang posible nga target sa total ang patyon sa mga suspitsado. Si Christian po, sir, sometime last year, may nobya po siya na taga Iloilo na nabusong niya. Nabatian si Police Captain John Christopher Masangkay ang hepe sang Police Station No. 5. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:18 DTX
Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic para mag-traffic or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor. Lasay sa 26 Action Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaduso man sang grupo sang Transport Network Vehicle Services o TNVS drivers ang saka sa base fare para sa ilang serbisyo sa piyak sang pagsaka sang presyo sang gatong. Nag-apela na ang TNVS community nga may 25,000 ka mga miyembro sa LTFRB nga paboran na ang ilang petisyon nga 15 pesos nga saka sa base fare. Ginpahayag ni Saturnino Mopas sa TNVS community luwag sa ilang grupo nga magdialogo sa LTFRB para ihatag ang ilang inapangayo bangod hindi na nila ini masarangan na. Nagligad pa nga Nobyembre 2021 sa nag-file sang petisyon ng grupo pero wala pa sang desisyon ang LTFRB. Sa karon wala pa sang komento ang LTFRB. Sa iban nga balita national, nagdepensa ang National Economic Development Authority o CONEDA sa ginaprobahan nga 200 pesos nga subsidy sa kada bulan para sa pigado nga mga pamilya. Ini kasunod sang pagpakamalaot sang pila ka mga individual nga nagtawag nga kulang ang subsidy kag hindi nagakaigo para sa kinahanglanon sa mga pigado nga pamilya. Ginpahayag ni NEDA Development Information Staff Director Nerissa Esguera, hindi nagakaigo ang resources sang gobyerno para mahatagan sa nagakaigo nga ayuda ang tanan na. Nagdepensa man ini nga mayara sang ginapangatubang nga krisis kag ginatinguan nga mapabilin ang economic growth kag mapadasig naman ang ekonomiya. Samtang ginaduso naman sang labor group nga Trade Union Congress of the Philippines sa TUCP nga hindi lang mga pigado nga pamilya ang matagan sang cash subsidy kundi dapat ilakip man ang mga minimum wage earner. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 28 sa katapusan nga balita nasyonal. Nagapreparar karon ang syudad sang Manila nga makuha ang Smart City status kasunod nga damlag lang nakabaton sang pagkilala ang Manila sa Digital Awards sa 2021. Ang awards ang ginalakipan sang first place COVID-19 Testing Center Web Lab IS Best in LG Empowerment Award, City of Manila Connection for Inclusion Award, Best in Customer Empowerment Award, kag Business Permit Licensing Service Best in Business Empowerment Award.
Damlag lang nagperma sang kasugtanan ang Manila LGU pod ang Microsoft nga para mapadasig sa handom sang LGU nga makatukod sang 21st century economy nga makabulig sa mga pigado, makahatag sang job opportunities sa mga middle class kag iban pa. Ginpahayag ni Manila Mayor Isko Moreno nga sa tion nga mangin smart city, mapaayong paghatag sang serbisyo kag mapaayo man ang overall business and investment friendly attractiveness. Ilabi na nga tuyo nga makarecover sa halit sang pandemika. Sa nabluan nga ang digital transformation ang isa sa prioridad sang administrasyon ni Moreno sa Manila matapos na diskubrihan nga sa iya pagpungko nga wala sang baseline data ang lugar para sa populasyon, family size, income kag education kag iban pa. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Marso 17, 2022. Sa liwat, ako ang inyong matag balita, Aksyon Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.